Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by Decolgen Forte. Clogged nose and headache, take only Decolgen Forte. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo si Kalwan Sang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 8 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Unahon taniyo ang Korte Suprema nagmando sa opisina sang presidente kag pila ka mga ahensya sang gobyerno sa dalom sang ehekutibo nga departamento sa pagatag komento na pulo kadlaw batok sa TRO nga ginpasaka nga ginapadeklarar nga unconstitutional ang anti-terror bill. Subong man ang Korte Suprema nagmando man nga ang apat ka petisyon isahon. Ambot silingon tingbo na lang sa isa kay palariho malana ang ila sinigin pasaka nga reklamo sa Korte Suprema nga dapat ibasura ang anti-terror bill. Ang pila ka mga nagpasaka sini nga mga reklamo grupo sa mga abogado subong man ni Education Secretary Anay Armin Luistro kag subong man mga representante nga si Edsel Lagman kag pila pagid ka mga professor din sa mga universidad. Amo ining pila nila ka mga reklamo nga dapat ibasura bilog nga anti-terror bill nga ginlagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte. Siling sa Korte Suprema, ang inyo komento
sa sulod sa napulo kadlaw pagkabaton ginyo sang notisya halin sa Korte Suprema. Tagaan kamo napulo kaadlaw agod nga magpaathag kun nga dapat ibasura kag kun nga dapat padayunon ang ginlagdaan sang presidente nga anti-terror bill. Hulaton ta kung ano ang mangin resulta sini sa nagpasaka reklamo kag magadipinsa ang administrasyon batok sini sa anti-terror bill nga ginasigahom sang administrasyon dako ang mabulig para sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte samtang ang mga nagapetisyon nagapalayag nga ini delikado kag mahimo maglapas ang kinamatarong sang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, bakolod saludo sa
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontamina. Philippine Standard Time, las 6:47. Sa ginpalayag state address sa probinsyal kahapon sang gobernador, isa sang akon natalupangdan, isa sang daw laban-laban sa husto nga pananawan, amo ini ang kahimtangan sang aton mga mangunguma kag mangingisda dire sa probinsya sang Negros Occidental. Isa ini sa nakita ko nga patok ang pananawan sang gobernador, nga siling sang gobernador halos katunga sang kadutaan sa Negros Occidental nagapabilin nga agricultural land. Ako pati ako sini nga sa gihapon ini nga sektor sang mga mangunguma kag mangingisda makabig pigado nga sektor diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kaya siling sang gobernador ang nagkalabilin subong nga mga mangunguma nagaedad 57 to 60 anyos. Kagusto man ang pananawan nga ang mga kabataan subong wala nagana manguma. Ang iban gani gapabinturar sa mga banwa kag syudad, mas pasulabihon pa nila ang mag-drive sa taxi, di pasayro nga salakyan, tricycle, kag iban pa. Ang iban ti naguluwa, mga domestic helper kag nagpabinturar sa iban nga kapungsuran, nga kay kung magpabilin ka sa iban nga pungsod ya kung mangunguma ka, maayong pangabuhi mo, subsidize ang gobyerno, pagkatapos kung may produkto ka, baklon mahal sa gobyerno, diri sa aton anong gwa sa mga mangunguma. Magasto sa pestisidyo, magasto siya abono, pagpatuba siya baklon barato. Labi na gid sang mga ining mga bintahuso lang nga mga trader among nagalibot baklon barato ang humay sa mga mangunguma. Hindi gani kabawi sa gasto ya, sa ginpatuba siya. Yang gobyerno kung isa kundi maghulag, may gani kung isa kami mando pa, nga baklon ang mga produkto sa aton mga mangunguma. Sa una, wala gid. Ginaintulin lang sang iban nga mga bintahuso nga trader. Ti angwa, mamigado. Ti kung ikaw, kabataan sa mga mangunguma, mapabinturar ka pa. Maabot ang adlaw gani nga wala na guroma. Tapos na ni, wala na sa manguma. Pati mga duta ni, baligyan na ni. Ang iban ni moon subdivision, kag iban pa. Tamnan sa lain nga mga kararuton, kaya wala na mo. Sino pa mangungma? Kay ining wala man natong na pangamuyo, makaladula na ning nagkalabilin nga mangunguma. Ang kabataan hindi na manguma. Manguma kay mo yang haluson kakakaon, ang produkto mo, sus, kaysa laban sa ilad pang presyo. Tiyan mo na nga husto ang pananawan. Pinakapigado nga sektor, mangunguma kag mangingisda.
Pero pag abot sang tion, sa pila ka tuig pa nga palaabuton, base kon wala nasang manguma pa. Kag ang pungsod Pilipinas, masalig na lang sa imported nga bugas. Pamanggaron ta ang iban nga pungsod, samtang gaimol iyang aton mga mangunguma kag mangingisda. Amo na bla, kung magsaka ganing presyo sang lokal nga humay, gareklamo. Daw ka sakit matyagon bla nga, imbes nga ihatag mong ganansya, bisan mahal-mahal yu tayo ko ng produkto, Pinoy, sila niya ma-import, makuha ta siya nga pungsod. Dito kita iya makuha bugas, ang dollar ta dito ta ginapusdak sa nga pungsod, imbes nga ibulig sa mga mangunguma. Kaya mo na nakita ko kapon sa statement sa gobernador, sa State of the Provincial Address niya, isa ini sang may kamatuuran dire sa probinsya sa Negros Occidental. Laban kaghang katon taman ang probinsya, ti kaya mo ni problema, sektor sa mangunguma kag mangisda pigado, tanong himuon ta. Simple gid lang, postdakan nyo sang bulig. I-subsidize nyo kag tanan-tanan para nga makatuluti bawas, kag base ko may siling pang pila ka kabataan niya dumayo ang pag-atipan sa gobyerno, balik ta panguma. Pero mientras tanto, nga mapabayaan ini nga sektor, maabot ang adlaw, wala na sang matanom, humay. Uroton lang bakal ng humay ang produkto sa ibang nga pungsod, imbes nga produkto sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52, mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo,
mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbuta. Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na. Ari ho, ang ikaduang round sa pagpinungkuanay sa Korpyo gyapon nga ginapangabay sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Di siling ni Mayor Bing, flexible siya, bukas siya sa ideya. Pero hindi sa luyag nga ipabutyag subong ang personal nga opinyon kay hulaton ang desisyon sa sanggunian panglunsod. Tilang taon ta. Kay ang pangabay sa negosyante, alas 12, tubtob alas 4, sa kagahon nga makaoperar sang negosyo kag makagulo ganansya man. Ang taon tang ikaduang round sang pagpakiginunano pod kay Councilor Archie Baribar. No? Imbitado niya ang tiglawas sang opisina sang alkalde, Bacolod IETF, kag iban pa. Pungkuan, agod to nga talakayon kung ano ang final nga desisyon. Pwede maidogyo tay, pwede dugangan 2 ka oras o mentensya. Alas 10 tubtob, alas 4. Kag hindi pagtagaan ligwa ang pangabay sa mga negosyante. Para sa ako niya, talakayon yung mayo, win-win solusyon bala. Nga hindi maanong negosyante,
kag hindi man maperwisyo kag hindi ta pag-isugal ang aton ikaayong lawas. Damo niya nga mga posible ideya para nga hindi makompromiso ang magtimbang nga bayan. Kinahanglan ta nga mag-uswag man ang ekonomiya mo, di ko maglaputo di mga negosyo. Sino mabayad buwis sa Bacolod? Damo na nga nagsirira, damo na migado, di kinalan balansiyon ta. Nga, hindi man maano negosyante, sa piyat nga bayan, hindi man naton mabutang sa kadagman ang kabuhi sa taga-syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. This portion is brought to you by Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangay. Standard Time, La City na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,